Mga lugar nga ginapandaman nga posible magatupa ang madamol nga ulan. Tanong pila ka madalag ko nga balita nga tututukan na sa Kapitolyo Provincial. 3 ka mga senior citizen sa syudad sang Kabankalan na patay sa COVID-19 sang Domingo sang gabi. Virtual mass ginpatigayon matapos ang filing sa COC sa mga kandidato sang Team Ascenso. Sa mga balita naman sa Bacolod City Hall, update sa nagapadayon ng filing sa COC sa Comelec Bacolod tutukan sa report ina ni Aksyon Dale Salazar. Kag sa Bacolod City Police Office, isa patay sa pinason sa aksidente nga nagluntad sa Dalan Burgos kaina sa ngaga. Ay napatay gito gali atong gindos-dos ka SUV kaina. Sa bahin sang Nopo ang mga balita man nga nagapanguna. Wala sang encounter nga ginapagwa sang NPA sa San Pablo. Sa banwa sang Manapla, propaganda lang suno sa Philippine Army. Philippine Army nag-imbestigar sa ginaligan na dula nga 2 ka tawo sa barangay San Pablo sa Amuman nga banwa. Sa patrol nga balita, fast craft operators wala na nagdayon na padala sulat kay Mayor Bing. Wisam operator Frank Carbo nagpayag nga magaulat na lang kung saan uliwat na pahanugutan na nga makabiyahe. Pwede ka biyahe, hindi lang leisure, no? Kundi galing kiti kung apor ang karga mo da. Kag may requirements gyapon sa madamo nga requirements especially sa mga RT-PCR, kundi why gilang na sa mabiyahe eh. Balita naman na Winakson Roger Gutib sa Cadiz, 4,000 nga allocation sang Pfizer vaccine. Plano sang City Health nga maubos sining nga simana. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte magatubang sa investigasyon sang ICC kung matapos na ang iya termino. Wala na sang lugar nga napaidalom sa storm signal, Bagyo Lani nagahulag padulong sa West Philippine Sea. China manufactured nga tocilizumab magaabot sining nga simana. Muning produkto nga perti ka mahal mo nga damo iyang nagalalain kundi sila makakita. Kabugasan maritalin sa nibantayan sa palayan nga nagpagpangalagad sa ngino palatuntunan aksyon na BBB program. Mga nagapamonitor pamati na subong via online kag on air ang aton gid nga pagpanamyaw. Pero antes kita mag-commercial, ari anay ang resulta sang first draw sang STL. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL first draw. Resulta 25-29. Resulta sang STL 25-29. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko
balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pulso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilog sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tinay na naman-amat ang nalisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko nakadamog ko dito at that time, no, si Bulig Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution, so nakadamog isa nagtamog dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon.
Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula to rin we should be very credible. And BB program sa ngalan sa gihapon sa inyong regular anchorman Aksyon Rex Cantong, ang amon news kag program director. Ako naman Aksyon Art Tayhopon lano ang mga dalag ko ang balita dugay-dugay. Standby na sa unang hugnat sa mga report sa patrol with Aksyon Eden Abuso, pero ma-check ko anay kinamog po nagapalamang ko to, although ngati advisory gikan sa PDMP kaina kamatamat na silang mismo sa pag-asa nga naga-timbuok pa West Philippine Sea ining sila ni, pero ti may mga areas gihapon na ginakabalakan maka-experience sang madamol nga pagtupa sang ulan. O yung mga mensahe sa aton sining nga mga OFW nga mga Ilonggo, ang mga kaaksyon naton nga nagamonitor na karon iyang adlaw. Salamat gid sa inyo ha. Padayon na pag-suporta via YouTube, Facebook, aton nga mga viewers or listeners. Pwede ka mo makapadala sa inyong mga mensahe dala sa comment section kaya atong ginabatsahon karon dugay-dugay. Ari sa mga nagapamangkot sa lakat sa panahon, standby patrola kay Chag Tanay sa Aksyon Gan Republika, gikan niya sa PDMP. Aksyon Gan, mayong udto, please come in. Aksyon Art, mayong ugto kag sa aton mga listener sa hatag naton lakat sang aton tiyempo sini nga ugto para kay angot kay bagyong Lani, no? Mintinado yang iya kabaskugon while nga nagagiho ini sa pa kadto sa nakatungdan aminhan nakatungdan west-northwestward sa West Philippine Sea, no? Ang actual yang lokasyon 65 kilometros ang kalayoon sa nakatungdan sang Coron, Palawan. Okay. Sa 11.8 degrees north, 118.7 degrees east. Okay. Ang iyang kabaskugon, steady pulse lang, 45 kilometros sa gihapon. Nagamadlos ini siya, 55 kilometro per ora. Kag ang giho yan pa nakatungdan, nakatungdan, west-northwestward, 25 kilometro per ora ang iyang dalagan. Okay. Ang mahalit siya sini sa kabaskugon nga hangin, o kung masobra pa makalabot ni 130 kilometro per ora. Okay. Okay. Kag wala na kita signal number 1 diha, lifted na daw ara na lang da sa Aklan. Kapis wala naman daw na lift na. Why na ta Actually, yung latest ko naman duwa ay nagigani ang mga areas di sa Visayas Are, lawagon ko karon dugay-dugay. Okay, okay. Daway man gid Aksyon Art. Kwan lang inang nagkala stranded lang bla nga mga biyahe naton nga mga roro cargo vessels nag-apply San Carlos Toledo, Iloilo Toledo, Iloilo Bacolod, Bacolod Dumangas, Cadiz Bantayan, do mo lang na bla, no? So ang magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan ara yan nagaapekto sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang kapungsuran. Upod na kita dira sa Western Seaboard sang Kabisayan. Ang malulanon nga tiyempo kag may pagmadlos nga huyop sang hangin
Okay. Ara naman niya sa kaprobinsyanan sa Mindoro, Romblon, Antique, kag Northern Palawan. So, amo ni duha ka weather systems so gani tropical depression lani. Classification niya is tropical depression as category 1. Ika-11 ni siya nga tropical disturbance sa kasulod sa aton PER. Okay. Kag duha ka seaboard, Northern Luzon, kag sa iban nga bahin sa aton pungsod, ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Nga parehas man ang ilang nga kondisyon sang kadagatan kasarangan hasta nga mabalod ang ilang baybayon. Kag diri naman partikularmente sa aton localized thunderstorms. Lakip na Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Magalumon sa gihapon nga aton kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanago, basi dugay-dugay ulan no niya pa ni, daw paaman niya ng may pulo pugada pa siya sa gihapon nga ibilin. Ang kondisyon sa aton kadagatan kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya nga may takos ni 1.2 hasta sa 2.8 metros ang aton astronomical tide. Alas 10:18 sining aga 1.6 ang aton taob karon sa hapon alas 5:02. Okay. Ang unas naton 0.0 metro. Ang takos ng kanabagon kag alas 5:32 sining aga nagpangilay o nagpakita si Haring Adlaw magatunod ni siya alas 5:32 karon man sa hapon. Kag 27 hasta sa 30 degrees Celsius aton temperatura o kun 80.6 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So nilakat sa aton nga tiyempo. Angot sa kay bagyong Lani. Sige. Layo na siya. Kabay pa. Adto na sa West Philippines Sea. Sige. Aksyon Gun, thank you again. Okay, welcome. Mayungod to. Aksyon Gun Republika gikan sa PDMP. Ay, nga hindi na siya magkuhan. Gobyerno nito, do hindi na magtrabaho. Alas 12:05 na. Salamat gid. Aksyon Gun Republika gikan sa PDMP sa pinaka-latest weather advisory. May mga areas diri sa bahin o palibot sa Metro Bacolod since nga wala kita sang kwan bala sang supply pa sang kuryente. I-check ta karon na sa NGCP kay Ma'am Michelle Vicera kon san o ma-restore ning iban nga mga areaso. Ay na no nagkalanabo nga do hindi maintindihan, no? Ang pisa kay na sang kagahon may mga areas gihapon sa palibot sang Metro Bacolod nga wala iya siga ang supply sang kuryente. Meaning may mga area gapon dis Bacolod nga gapon kuryente. Ano oras ma-restore ni siling sa Seneco? Way kami labot sina sir sang nagluntad ning brownout kay iya ini sang NGCP. Way pa ni schedule brownout yung tayo lang bulubagyo ni nga gulpiada lang sa iya kwanaw. Gulpiada lang siya blackout diri sa aton area. Okay na ni siya to? Okay, sige. Thank you, gida. Pero pakaronan tayo na dugay sa mga nagapalamangkot this time. Katuan tarang patrol. Oy, ang inyo gali cellphone ha. Inyo preparar kayo dugay. Magatawag kita sa aton naman o kung may gabuto naman kita diri nga winner ho. Ngatagan naton sang 500 pesos sa nagapadayon nga sa pamaskwa sa ARB. Ang sa pamaskwa sa ARB temprano ini nga pamaskwa nga aton igahatag sa mga suki naton nga mga tagpalamati. Preparar ang cellphone nyo, dapat gid buksan ha. Dapat gid ha nga inang cellphone nyo all the time, okay ha? Ara na si Aksyon Eden. Unahon na si Aksyon Eden na buso sa patrol sa pinagka-latest nga update man kag report nga sini nga natipon karon nga aga party sa operator sa Basca po. Aksyon Eden, good afternoon, good noon, please come in. Aksyon na art, gintahayan. Dali lang, adjust anay kadali Aksyon Eden, kay daw nagapungot ka. Basi ara kasulod sang kwarto sang Coast Guard. Ay, Klein, okay na? Ara na. Kay daw nalipdan siya eh.
Pangayag action art ni Wisam Operator Frank Carbon nga wala na lang sila nagpadala pag hindi na lang sila magpilit kay Bacolod City Mayor Bing Linerdia nga ipahiway ang pagpangita sa negative RT-PCR swab test result para sa mga nagabiyahe pasulod diri sa syudad sang Bacolod. Sino kay Carbon, maulap na lang sila kuno action art kung saan o panugutan nga makabiyahe ang mga ka. At sugaling, hambal niya, padayon sila naghatag sa ayuda sa ila sila mga empleyado nga nadulaan sang trabaho umpisa sa tupang Hulyo. Palayag ni Carbon, wala naman nakigdialogo sa ila si Leonardia. Rason nga hindi sila magkahatag sang question kag maka-question sang ila luyag ipamangkot kag ipalambot sa talatapan sang alkalde. Sino pa kay Carbon, epektibo nga pagpanubo sang COVID-19 active cases sadto ang ginhimo ni General Feliciano nga pagpatuman tubala sang granular lockdown kundiin gina-identify kundiin ang virus para makahimo sang sikang kung paano ini mapahagan-hagan kag hindi maglapta. Ginainganyo naman ni Carbon ang ilang mga empleyado nga wala subong sang trabaho nga maghimakas kag magpangita sang legal nga palangitan-an para may ipakaon sa ila sini nga pamilya. Pamatiyan naton ang pahayag ni Mr. Frank Carbon. Wala na lang. Ikaw si picture yan na hindi ka pagwapon ang buwan ang activity pa ka na nag-ipin. So, hindi niya na lang pag-inas, hindi niya na lang pag-ipilit. Oo, sising na mo. Hindi na lang na magsulat sukron. Masungkot pa siya nga nagkakabal kasi nga hindi pagwapon na sulat-sulat pa pa. Ay, oras na. Pagsulat kasi kung hindi po pagwapon na sulat. Kaya mo na ito ang bali, Sir Frank. Basungdod ko na si Mayor? Oo, kay ginabala na sila kuno nga hindi na gani magkuan. Hindi na kuno gani pag magpadala sulat. Sulat bala kay amo ho. Nasulat pa sila kuno. Kasi wala na lang kuno wala sila may mahimo. Okay. Bangod nga amo nang patakaran ti sa subong hambal niya amo nang ginalalain. Kay ti Hulyo on and off ng biyahe sa fast track silingon ang on and off man ang trabaho sang mga empleyado. Pagka Agosto hasta subong, wala na gid nakabiyahe pa ang mga fast track. That's why apektado gid ang mga empleyado but until now, ginatagaan nila sang ayuda ang mga kuani kada shipping lines dira galing kay hindi man maka sustain sang mga kinahanglan gid sila sini mga empleyado pero wala sila mahimo kundi maghulat na lang gid kag hindi man kumbaga breach of contract na under contract pa sila mga empleyado mangita sa iban nga palangitan-an kay naintindihan man nila ang sitwasyon sa subong nga mga tinion. Galing kay ano mo na karon na bisan mag-breach of contract na kay why na sila inog tiligangon budayan man apiliton mo. Amo na gani ang mabudlay direction art kay mayo lang panik kon mabusog lang kamutanan sa pagpalanggaanay. Laye. Pagpalanggaanay na lang patanan. Correct. Galing kay hindi gid hindi madala tuod sa I love you kag hulid lang ang gutom ay. Oo, pero may ginambal ka sa akon mo nga kung mag-abot ba lang tinion ba lang kung wala ka na kuuton sa bulugasan. At least may kuuton ka nga iban. Kuuton mo Tiyanon mo na karon kung makuot mo na karon na lang mo simutan na kung gutom ka. Nagdugang ang gutom mo. Sila ni Aksyon ni Aksyon Henry, siya madugang gutom mo hindi gid mabulong ang lain siya na sa uli ka bisan si palalabs mo kuiton ni kasi ni Aksyon Eden kuiton ni kablati gumugutom ka sing mo burawada. Ay kabudlay gid sa subong action art. Kaga mga taga taga Iloilo man nga mga transaksyon di kabudlay subong man mga taga Bacolod nga may transaksyon to napaiway gid na untak kita na. So samtang action art ang update yung sa sa aton sininga bread ko di kag biyahe. Okay. Ang biyahe ang roro kay sige kaina sa aga ginlist naman to ang storm signal 1 direct sa may Negros Occidental. Pero tinaghambal si Sir Librilia na hindi lang magsalig lang kay wala ka kabalo sa tunga-tunga tusong kadagatan kung anong pagkuyop sang hangin dito action art kag mga tugada pa ang naman halinan sa mga
aksidente. Bala, nagambal siya especially sa mga magagmay nga sakayan pandagat nga ipaiway lang subong ang pagpalawod. Ilabi na nga may ara kita sang bagyo para malikawan na lang ang mga aksidente. Balita halin sa patrol ang ka-aksyon niyo. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Patrol Aksyon Eden Aboso alin sa report ni Aksyon Eden. Dalas-dason tagilayon ang report man ni Aksyon Dale Salazar. Ibaloon ta dira sa area sang Commission on Elections sa COMELEC. Ako na ano ng sitwasyon daw may nag-file gali kuntani sa iya COC pagka-kongresista sa Bacolod. Galing kinon di kuno kumpleto ang iya ni dokumento, mabalik lang siya. Nagiman pagin nga mga report gikan sa Bacolod City Hall. Let's have Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, good afternoon. Please come in. Yes, Aksyon Art. Nagpabiling kita sa gihapon diri sa may COMELEC Bacolod. So far, ang updates sa filing of Certificate of Candidacy 13 tanan ang additional subongad gaw according kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya. Sa 13 Action Art, 11 diri for councilors and then isa for mayor and isa for vice mayor. Ano siya ang team, no? Sang team Asenso Bacolod nga ginapamunuan ni former Congressman Albi Benitez Action Art. Okay. So far, amo pa lang ini ang mga additional, no, nga nag-file sang COC. Kung na-mention natin nga 11 lang for councilors, may isa sila Action Art nga wala pa naka-file sang COC. Amo ni siya si Councilor Al Victor Espino. Wala siya nakaupon gali kay nasa team? Yes, wala siya nakaupon Action Art, no? Kay actually na-contact naman siya, kag gin-confirm niya nga wala gin-include ni Attorney Anday Norman Saril, ang legal counsel ni Benitez, ang iya sining documents, meaning to separate siya nga mag-file sang iya sining Certificate of Candidacy Action Art, pero confirm niya nga part siya sang team Asenso Bacolod Action Art. Okay. According to Attorney Canyati, in behalf sang mga line-up or candidates sang Team Asenso, si Attorney Saril na lang ang nag-file, no, sa sining mga Certificate of Candidacy kay ti aluyag man sang partido nga ma-implement ang health protocol Action Art nga tiglawas na lamang as long as there sang special power of attorney nga ginakaptan ang isa ka representative nga siya na lang mag-file ti allowed ina siya under COMELEC rules Action Art. Pero kaina wala malikawan Action Art nga mag-appear personally ang pila diri ka mga kandidato sang Team Asenso Bacolod like former Vice Mayor Taddy Saison, incumbent councilor Simple Distrito, si Pausi, no? Nag-appear ini sila sa COMELEC Bacolod, si Homer Baez, Jason Villarosa. Okay. May pila gali ka mga documents, no? Nga like may mga correction, ang ilang sining mga middle name, mga initial, okay. Kag pila pa dala ka mga information nga iga-fill out sila sining COC. Raso nga tikon correction mo action at kinanglan na countersign mo, countersign sang kandidato gid mismo. Amo na siyang kinanglan. Amo na siyang bali attorney kanya nga ti kontemprano pa lang ma-rectify dira or ma-correct ang mga salagang mga information nga gina-fill out sa Certificate of Candidacy. Na dapat temprano sila ma-early action. Actually, mga 8:30 palagaran sa attorney sa COMELEC Bacolod, pero mga around 11:30 sumunggid lamang nga aga sa natapos file COC para sa 13 tanan ka mga kandidato, 1 for mayor, 1 for vice mayor, kag 11 for councilors Action Art. Amo siyang nadugayan bangod amo na may mga correction, ginhulat pa ang ibang mga kandidato nga mag-appear personally para sa countersign sang ila sini nga mga dokumento Action Art. Kay naman sang aga, mga around 10:30 sang may nag-appear nga persona from Paglaom Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Okay. Si Romy Gustilio Action Art. Gustilio gali pagbasa. Kay double L. 49 years old ini siya, taga Paglaom Village, Mansilingan. Ma-file man siya tani sang Certificate of Candidacy for Congressman sang Bacolod City. Ti ugaling pagpakita isang litrato yang din daw hindi bala mo ang size kay dapat passport size Action Art mo. Pero yung isang litrato hindi amo ang butong size kag wala pa siya naka-fill out sang Certificate of Candidacy kag pila pa mga documents ang kinanglan pa sinirason nga ti magabalik siya within the day according sa Action Art kay gusto niya nga magpapili bilang congressman
sang syudad bilang independent individual or independent actionary. Kaya mo na siyang pinaka-latest nga mga sitwasyon dira sa Comelec Bacolod. Nagkapirma kayo na si former congressman kag former Mayor Marico Pontevilla. Nag-file man siya? Para kay Calao Pontevilla. Sa bata niya. Para siya sininga bata action art, no? Kagati, wala pa yung may baloan kung bala interested pa rin siyang magpapili sa local elections kay kung matabuan. Pero subulan gurong election nga daw hindi siya magpapili action art mo. Pero ang statement kay inalan tawon ta kay layo pa man asa pa man kano October 8 ang filing sang certificate of candidacy, no? Tatlo lang kadlaw. Tatlo na lang kadlaw pero wala siya kay nakatag sang direct answers kung bala interested pa siya sang nga magpapili sa local positions dili sa may syudad sa Bacolod since formally isa pagid lamang ang nagpapili congressman tiyan mo na si incumbent congressman Grego Sataya and then isa man sa mayor, isa man sa vice mayor and the rest 15 na tadan so far ang 4 councilors. Ano ang tingog ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinyo kanya? Kita, one for mayor, vice mayor isa, and 11 ka members ang sangguniang panlungsod. Bali ang mayor, sino na? Ang sa mayor, ang kay Benitez, ang sa vice mayor si Attorney Cesar Distrito, and the rest na siya mga members ng sangguniang panlungsod. 11 do ko lang sa attorney, sinong wala sila? I don't know, 11 man lang ang ilan. Daw wala. Attorney, in what instance can filing of COC of a slate be done by one representative? Pwede man lang, and the candidate can can authorize somebody to file in his behalf man. So long as may ara lang siya authorization, ginhatag, and that would be it. Pwede gid na siya. So not necessarily nga masakit siya or may siya, pwede gid na ang isa ka aspirant nga maka-authorize one representative to file in his behalf sa iyang COC. So ang representative ni Albi ng pilagi kabilo kanyang file na. I think ang tanan nila nga under sa ila na through representative. Siya na nagtanan. Yes, National portion lamang sang tingog ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinyo kanya to. Amo to galing 11 kay Councilor Espino ay madala. Yes, amo to confirm natin kung may Espino nga ngalan nga nag-file sa Why nagibakante to kay na nga pwede ta kasalo to? Why? Mayara. Assistant Vice Mayor? Assistant Vice So kailangan natin kay nagainulan mo. Againulan kay ina. Then kasubong ara ka pas kumilek da? Ako sa Comelec diri sa NPC sa Negros Press Club. Dra sa naging palitratuhan mo daw ka ngayan gid sa imo? Oo. So kay ina nagainulan. Ang mga local officials natin nasaksihan man nila ang sitwasyon dira sa may Comelec Bacolod. Okay. Nga mo na nagainulan, nagabinaha dira sa Comelec Bacolod kag tiyan mo to successfully naka-file 11 tanan 11 tanan ka mga certificate of candidacy, no? Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Aksyon, Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos sa alas 12:21 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Standby na lang sa mga report ni Aksyon Marlon Hinovia, balikan takadat Noy Dugay. Kay report man ni Aksyon Brian Moden, ara pa si Aksyon Eric Magbanwa. Kay ma-post lang ko for some commercial break and then mag-abot pa kita winner takaroon para hindi kumalang-alang. Sa mga mensahe nyo, pakaronan tayo na ha. Kaya ang cellphone nyo by the way, sa mga may mga entry dire, preparar gid. Lantawan nyo gid ang cellphone nyo kay base magpanawag kami karon kag hindi kamo makasabat gilayon. Mayara kita ipangatag na naman liwat 500 pesos para sa mga mapalaron nga winner. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
pati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pinggan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sunod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sunod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento,
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa lupat na mas ng maaksyon buhay. Ito ang Aksyon. Aksyon Radio. Aring nato, pabalik na rin sa inyo palatuntunan aksyon na BBB program. Standby na sa mga report yung aksyon na Brian Morden. Oy, ang inyong mga cellphone dugay-dugay. Kay check lang natin ina. Kag report man aksyon Marlon Hinovia. Kumusta na dira? Ang ginpatigayon kay na nga press conference ang grupo ni former Congressman Albi Benitez. No? Grabe ang mansiling ko kung ang tiyempo pareho lang sa unang normal. Ay, naku na mo giguro kinuwans dalan ni marcha padulong sa Comelec. Pero unahan ta ng report. Let's have action na Brian Morden. Balita gikan sa Nopo. Action Brian, may hapon please come in. Action art ang katapos ang Philippine Army ang palayagid action art nga propaganda lang sa New People's Army ang ginpagwa nila nga information nagligagadlaw nga wala sang encounter nga nagalunta dito sa area sa may Hacienda Builder o Conlauron man Barangay San Pablo Banwa sang Manapla tinadikdan nga Huwebes sang aga. Sunod diri sa pinuno sang 79th IB nga mo si Army Lieutenant Colonel JJ Havines Action Art. Naanad naman lang sila nga masami ginahimo ina sang NPA agod nga tabunan ang ila sining nagkalahinabo sa ila kag lisuon ang huna-huna sang publiko sa kamatuoran action art. Dogang padri ni Havines nga kon makitaan sa mga sa area gid mismo hindi gani basta-basta nga makasulod dito ang Philippine Army kag bisan pamilya pa sa tong puloy-an nga dito nagluntar ng insidente kay antes pa naman ginbuksan ato sa publiko ginhimo gid anay ang pag-imbestigar sang suko kag manakonfiscate man dito ang mga armas luthang mga granada, pamatuon, action art nga suno sa iya, may ara sa nagluntad nga inkwentro. Dogang padri ni Havines nga may ara gani isang igo sa mga dingding sa puloy-an nga nagapakita nga tinagbaslanay gid ang katapos sa 79th IB sa Philippine Army kag sining grupo sa ginatudlo nga miyembro sa NPA labi na gid itong apat nga nagkalamatay action art. So, luyag lang nitalayag ni Havines nga perform lang sila sa ila sining nga trabaho bilang katapos ang Philippine Army, do hindi man pwede nga hulaton pa nila nga sila ang tirohon sang sa sila ang una nga magtiro sa mga tao nga klaro naging action art suno sa iya nga mga katapo sila sang NPA. Ari ang palayag ni Havines ang sinasabit na akusasyon man sa New People's Army. Si Job na sir, nagpadala sa press release sa pagwa sila. Kapati sila sir nga wala siyang encounter based on sa ilang investigation. But anong ginawa dito sir? Ano sa ilang allegation?
Padahal ko na ba na ano na natalis mawon, pagkaroon, propaganda. Hindi na national na rin nga muna yung reaction na hindi pinadaan pa nila ilaw galingon, kung nila katalo, para makuha ang impact niya sa mga pumuluyo, mga pasti ang perception ng tao. Natural lang ito, ito kayo ilang, no? Kung ilang ba lang sa ilang naman, isulitan sa human rights, pero it will down down, it will die natural. Tapos mo na sa mapati sa ina. So, part na po na propaganda sa inyo paglantaw, sir, ang ilang po sa Oo, mga pati, anong matuloy ka na, hindi ka masulog, hindi so, wala itong tao, hindi sa sopon, hindi sa pulis. Yes. Nayara, sir, sa pagbalo sa ilang part, sir, dito, nagwagi ng investigation. Patuloy mga pusil, patuloy na sa recovery, may iko, patuloy may mga iko, kumating. Yes, Aksyon na art ang porusyon sang palayag sa Philippine Army ni Havines angot sa sini. Now, ang gusto patabo din ni Havines malabot sa NPA nga may ideya naman sila kung sa sino atong mga nagkalamatay una dito. Kaya mo si Marilyn Badayos nga kilalaman nga nadakpan man sa nililigad nga mga tuig kag may kaso man sa attempt iya nga pagpatay action art. Ginulayhon ko na lang pamangkot kay kundi pagkatapos ng enkwentro sa atong Webes nga to sa Kagahon atong duhab lang nga gina-report naton nga nadula sa Hector o pan Ernesto Baines. Amo ni siyang tag-iya sang puloy ang dito nagluntar ng insidente kag nasapuan ning apat ka patay. Kag si Hector makiling action art. Tugtog subong Martes na wala pagid gihapon ini sila makit-an. Kag hambal gali ito sa barangay Kagawad dito nga si Darrell Magbanwa o Barbanios sang San Pablo Manapla nga nagpadulong na sila sa pulis kag nagpa-blatter sini. Nagpadulong man sila sa Philippine Army mismo dito sa Sagay kag gin-check nila dito kung natutog lang duha nga mga senior citizen naman gani. So wala dito. Si Havines Action Rex naghambal ako nagsunod nga subong gina-investigaran Manila kasi aminado siya nga nagkadto dito sa ilaw opisina ining mga pamilya sining nagkaladula nga ini. So ginatindugan diri ni Havines ang Philippine Army nga wala to sa ilang poder ang ining duha kag posible nga ini sila ang upod sa pagpalagyo sang ibang pagid nga ginakatihan miyembro sang NPA nga nagpalagalagyo during the time sang nagaluntad ato lang encounter. Kasi ganigro na pilasan man. Pero sunod diri kay Havines nagahimo sila sa tikang kung paano nila locate o baka bulig sila sa pagpangita sining duha karon na tikunusipan ta Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo lapit na isa ka semana wala na ginikita apa ining duha ka mga persona action art. Aring palayag ni Havines angot sini. Ang mga nagpala sa dalaki ka ng pati sa tanpaplo para imbestigahan ako ng sitwasyon na iso nga may anak ko na nadula. Wala pa ito may nakita nga wala pa may nakuha pa yung kita information kung iimbestigahan sa natin. Okay. Sir, during the time sir na itong encounter nga natabo, may ara to sir ng palagyo sir no? Sa mo? Oo, biyara. Kasi ang pulis mga nagdadap sila sa balay mo. Okay. So, saan nag-encounter na ang iban na nagsalagi sa sinta mini sa lupay sa papuntahan sa estado sa Victoria. So, sir, yung next door na, amo na ang ginatang balay? Yes, sir, oo. Si Hector, damo to sir ang itong ginatang bayan, taga balay, sir, daw ginatang balay niya yan. Ay, hindi. Ang bata. Action na art na porusyon lang sa palayag sang Philippine Army sang 79th Angot City. I-reflect ang ibang pagin sining tingog niya karon sa hapon kag sa gabi sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon Radyo Bacolod. Bantayan rin man pangabalita gikan sa Nokto. Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Brian Morden balita gikan San Nopo. Ayos, standby. Sa report ni Aksyon Marlon Inubia, sunod naman na gilayon, may hapon galit dira ka Elvira Gilugo, Gilugo ni siya sa Charito Heights, Granada. Salamat gid sa pagmonitor, kag Elizabeth Malaka Gamala. Dugay-dugaya,
ang nagabutan naton nga winner, ang magabaton sang premyo, ti kwananta na, ihatagan na karon sang tiyempo. Si Aksyon Marlon ang nagabutan naton dugay tawganta para hatagan premyo. But this time around na si Aksyon Marlon inubiya, balita naman gikan sa iyanamtangan sa Kapitolyo Provincial kag siya man nag-cover kay nato may ara kay na preskon no si former Congressman Albi Benitez kag may mga statement sila no nga mga pangbuhian. Now, may mga nagdugang bala sa listahan, mga nag-file, may kontra si Gov Bong Lacson. Anong tabo? May ara sang kaengkwentro ini siya sa palabuton nga eleksyon. Daw ay ideya siya. May nag-file man balang bato kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Damo mga LGU sa may mga enkwentro, no? Ara na si Aksyon Marlon. I-check ta si Aksyon Marlon para nga makakuha kita ganayon na mga update man. Aksyon Marlon, Hinovia from Capitol nga ma-report. Aksyon Marlon. Aksyon Art, nagpapareho siya para sa Art pa kato, badri ka nakatapos ang media. May provincial consultant sa Albi Benitez kag dati subong, pwede na matawag na mayoralty candidate at sunod sa matulod sa 2022 nga eleksyon. No? Kompleto Aksyon Art ang kwardiya. Ang susi ka mga kandidato. Okay. Benitez, dari inagin patagayon ang una ang virtual mass sa okay. Sa Mountain View subdivision dari sa may dalan sang Kanlaon para naman talagan sulad sang Bacolod. Subong suri on the background mababian Aksyon Art ang pila ka mga sadto kalyado sa Grupo Progreso sa Aksyon Art ang ilang sa rason. Okay. Kung nagtaylo sila sa Team Asenso, hindi sa Grupo Progreso. Mayari Aksyon Art na rin nga ang Celia Flor gali Aksyon Art is independent siya. Hindi sa local political organization. Okay. Arema di siya. Si Simple Distrito, Batorula, Alice Pino. No? Amo din sila sa buong palayag sa ilang sa mga ratulis Aksyon Art. Pero kapatid ko lang, portion lamang Aksyon Art ni nga palayag ni former Congressman Albi Benitez. May kantaran sa kung nado pagin ang isa na nakitaan nga wala mo sa atin para yung palayag ang pinakarason niya kung nga ang nag-decide siya, nag-wine na siya nagpangdawa pa sa pagpapili man ang alcalde sa Bacolod. Ari si former Congressman Benitez. People who are affected are affected by what they serve mo mga tao. Pero, wala sila naging successful. I think Vice Mayor Cesar Distrito was one of the unique people that have done so. And kung nagtaon mo, not lang daw lupo, ang pag-isyon ng the mother is number 3 sa last election. And it's not yung acceptance na lang iyang performance sa Bacolod. Ay mo nila yan, sa damo nga naglagat, sa damo nga nagsilaw, maglagat pagkapon sila, at kumalwa ng budipan. For Solam Aksyon Art na, no? May isa din ang din mo, no? Okay. Art angot sa PDP laban ba na? Okay. May ari din kandidato siya sa pagkakonsehal na ang National Political Party ang ginatawag na PROM, the Aksyon Art. Ang isa rin na to, bodre si former councilor Calao Pontevilla. Nakamuno din siya nga kay Pontevilla sa mapilito daw lahog di masiguro. Lahog malaguro. Sila nga si PROM de, pero base sa ulihi, base si Pontevilla amo ang mga kandidato sa PDP laban ba? Okay. Mangin isa ka independent na lang. No?
So, nalalupang na ng art ng statement. Bati pa lang way pa to ng art na desisyonan bla. Kining conflict do nga sang duha ka faction sang PDP laban dito sa bahin sang Metro Manila Aksyon art. So, sige siguro tayo dugay matapos naman ang press conference na dapat ngayon dari sa pulian mismo ni former Congressman Albi Benitez. Nasunod sa kapagkalan pa karon ng Aksyon art kay tingbon pa rin ka maiban pa din sa mga banwa kag syudad. Okay. May na-record na suad nga lugang patay sa COVID-19. At sa kabagkaran ng kaling, subo-subo lang kay sang October 2, sang gabi, may tatlo Aksyon art ka mga nagkalamatay. Doon sa mga senior citizens pa lang. Grabe, no? Kamatyan. Ang art, idato 10 anyos pasaka mo. May 60 years old na ba, may 60 anyos pasaka. Isa lang kagabi, muna, subo-subo pamatian, tatlo ang nagkalamatay Aksyon art sa may syudad ang Kabankalan. Kaya iban pag-experience nga mga update sa COVID-19, last update man, sa Social Hall sa Comelec Provincial Office. Kaya halin direksyon at mahakita dito sa mga Social Hall ang Kapitolyo Provincial. Para sa Aksyon, PBB Aksyon na Marlon Herupaya. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bakalog Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Aksyon Marlon Hinubia. Sige pas mo nga pagatubang ni former Congressman Albi Benitez katapos sa media good sabto ng bilag ka maginapamangkot. Sa mga rasunes kag araman ang kompletong slate sang iya sininga team. Alauna 5 na. Oy, tawagan na to anay ang number kay na Aksyon na Elry para nga matagan na to premium 500 pesos sa ara na danoy. Okay. Sige, ari na kita. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sampon ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Ari na, ginadial na ang cellphone nga mapalaron nga taga naton sang premyo karon niya nga aga. Importante, sabtag gilayon na kag para nga matagan ka sang premyo. Ara na siya. Liag na ko na yan to sang doon nag-ring na. Doon ay pag kuhan gyapo now. Doon ay pag sabataw. Doon ay siya gana sang 500 pesos sa Aksyon Elry. Importante na rin nagamonitor ka na pagtawag na simple untan lang niya. Tagan na yung premium ang aton sininga winner. Ara na siya. Hello. Good morning. Ay, ano to? Ana Sinoron Baw! Berti ka tunog sa dingong kakibot. Baw ka Kadibuinas, Ana Sinoro. Din ang lugar mo ganito sa Lakarluta ka man, no? Ay, Ma'am Ana Sinoro, salamat gid sa hindi na bagbag. Sige. Ma'am, salamat gid sa mag-monitor da. Congratulations, kini mo ginagabutan diri Nagaulan dito, Gaulan da. Sige. Inuwi wala kon mo lang, ma'am. Ma-text lang ang Aksyon Radio sa imo. Thank you. Salamat. Congratulations. Okay.
Ayos perti ba no? Hindi siya explicar Ayos nga gawon ko lang siya. Aksyon Eric Magbano sa aton nga mga ka-aksyon. Makakuan pa ko, may ara pa ko importante nga obligasyon. Pagbaliktad lang siya Aksyon Eric ko ra, no? Parang at least may ara pa report si Aksyon si Aksyon Roger Gotiman from Cadiz City. Nag-aulan to kuno sa Carlota pa sumungo. Din pa nga area sa nagatupa ang ulan sa aton nga mga ka-aksyon. Paliogbi pa balaan man ta kundiin pang mga areas daang nagatupa paghihapon ang mga pag-ulan. Halong gina no sa mga nagabiyahe kay inaw mo ka subo maning natabo diri sa tupad lang sa Aksyon Radio Bacolod. Man mayari din na disgrasya kina aksidente. Way man sa nagapayo sa aksidente pero tiyan mo na kung nagahalong ka bisan ma-aksidente ka hindi tuman ang iya lastro lang kun halitaw. Kabudlay gikon na kaysa no ang aksidente hindi mo gid mapulong, hindi mo gid mahibaluan. Nagaabot lang na siya anytime. Ayos sa mga supporters ng kandidato, hindi ka mo magpadala gid tudo ha. Ang kuan nyo ha. Ay, gali. Okay, nabutang di biyang si Aksyon Eden na lang siguro. Si Aksyon Eden. Balikan na lang ang patrol. Karon niyang hapon parang at least pagbalik na karon si Aksyon Roger Gote. Balikan na si Aksyon Eden ang update man na parte sining aksidente nga nagluntado. Sa Dalan Burgos kay nasa agad, yamakon mo na nga gindos-dos kay SUV to. Dinepende na sa polis kung anong investigation nila ginimo. Anong bala ang madalom diri? No, madalom nga nakita nila nga rason nga nagluntad ng accident. Sa patrol o kung BCP ang report sa Aksyon Eden abo sa Aksyon Eden. Action Art, isa patay, isang pilason matapos nagbungguanay ang tricycle kag pribado nga SUV nga sasakyan sa Dalan Burgos, sakop inisang barangay 18, siyudad sang Bacolod. Dead on arrival sa hospital ang pasahero nga babae isang tricycle nga wala pa sang identity, samtang pilason ang driver sang tricycle nga ginkilala naman kay Gilward Dalumpines, residente sang barangay Handumanan. Sila kay Police Master Sergeant Rodney Jimena, investigador sa mga aksidente, ang SUV, ang salakyan, ang ginamaneho ni Eduardo Sazon, 36 anyos ang edad, kag residente sang Capas Tarlac, ang gikan sa east padulong west ini nga direksyon, samtang gikan naman sur padulong norte, sanday Dalumpines. Dugang pa sa pagsaysay ni Sazon sa kapulisan, nakibot na lang inisang nagbungguanay sila sang tricycle kag naguyod i-Action Arts ang pila ka metros gikan sa corner Lacson Burgos Street. Ambal ni Jimena sanday Sazon ang nagahingagaw pa bread report samtang wala pa sang ihibalo kundiin mapadulong ining mga biktima. Palayag ni Jimena bangod sa brownout, rason nga wala nagasiga ang traffic lights kag posible bangod sa pag-ulan-ulan hindi maklaro ang dalan, rason nga wala makita sa mga drivers nga mabungguanay sila. Sa karon padayon pang sunart ang investigasyon sang kapulisan kag nakakustodiya na ang si Sazon sa Police Station 2 samtang padayon ginabulong sa ospital in Dalumpines kag ginahulat ang pamilya sang sining babae nga tigulang nga napatay most probably hambal nga base tagahandumanan man kay permi kuno ni pasahero ni Dalumpines Action Art pero ginahulat pa sang kapulisan nga magpadulong sa Police Station 2 ang ining pamilya. Ang tingog karon ni Sergeant Jimena Action Art ito batita sa iban ni News and Public Affairs Program sa Aksyon Radio Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Iberaboso. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid sa report sa patrol with Aksyon Eden Abuso. Salamat gid Aksyon Eden kay Sir Ray Valenzuela
Mayong untugid, may lang nga pagmonitor mayong hapon dira sa imo. Siling nga regards lang siling ni Robert Ong sang NGC. Wow! Toto Robert Ong, monitor man. Araman si Ma'am Michelle Visera ay nagpadala siya advisory ho. I-check ta lang ni karon ko na ning latest bala na bilog na ni ang nabalik na restore na ning power. Ay kabudlay nga sitwasyon. Inakagaho na gani nagdula ang kuryente. Ay amakon mo na kun may lang ganing ulan-ulan kag mabagyoon ng tsimputa pero kung tuman ka init to tapos gid. Alauna 14 na pagbalik ta karon na ay ngagawon ta karon na sa ang report ni Aksyon Roger Gutib pagbalik ko na lang. Pagbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Pagkulon nun kag negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sabisan ano na kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pang-serbisyo. Aring lado, pabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na BBB program last and final stretch kita. Oy, may ngagalan dira or mayong hapon lang dira mayo ginapagmonitor ho sa taga Comelec man sa province. Salamat dira sa inyong pagtutok. Halos tanan subong nga mga residente sa mga banwa kag syudad no gamantay dito sa Moises Padilla may nag-file to mga kandidato to nakapusaso sang nag-file sang ila sining certificate of candidacy. Ayos, hindi ko malabutan yung mensahe. Pasensya gina, no? Karoon na lang sa Aksyon Report sa afternoon edition kay Milili Uligo kag Connie Laparan. Thank you, thank you. Pinakita na sa report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa Cadiz City. Sa manitali sa report Aksyon Roger, i-check ta dudugaya kay may balita man to kay Aksyon Roger. Hindi siya maxis, noy. Basi din siya magi, no? Kay may 4,000 allocation sa Pfizer vaccine. Abot rin sa Bacolod kon vaccination activity di kumusta damo man ang nagpalista kag nagakadtog yapon sa mga vaccination centers hindi kisa toy no problema kung hindi siya kasulod dati pakaroon na lang siya Aksyon na Roger. Grabe ginang halit sang bro brown out ni mo no kay mga mga equipments nagareklamong equipment sa kagulpiada nga mga pag-on and off sang supply sa kuryente. O Raymar Hicano Haliasgo, kag Rochelle Fulhini Susana, congrats Ma'am Ana Sinoro Silingya. Florencia Villacampa, Angela Liarto Gayondato, Lisa Montecastro Narciso. Para siya sa Doha, Qatar. Ni Mamaylan City, kuno pamilya niya ginatamayaman si Donald Kabasag. Good noon, tamiyaw ko family Laparan Labaniego kag Isparisya. Ayos Analisa Elizalde. Nagbalik ang kuryente, may langgit nagbalik ko ng kuryente, ay gali ka, nagbalik na sa inyo na. Jerome Lipana. Tamiyaw lang si Rosario Abangan. Joseph Pacifico, silingya sa Mayor's Office, ka-monitor kami di. San Enrique, Kathleen Tamaris, Veronica Tilanas, Manje Gomez, Richel Espinosa, kag Carla Selva. Ara na sa noy? Ate, okay lang no problema. Sunod dyan, do alang-alangin na hindi kasunod sa imo na signal ang karoon na lang naguro sa night patrol ang imo sining report ayos galing kay ti Chimpo ko ipit-ipit naman no sa mga kaksyon naton nga nagboylog karon niya nga aga nag-hibernate lang kadali sa Aksyon Rex kanto nga standby kamo kay magapan balik man siya buwas ara naman siya sa ino si Tomas Brunyola ara magali si Naisi Fabul maulanon siling yung onto still live watching here at Tinas Rose Manukan Country. Musta na mo nagakaon subong. Giselle Sigunla, mahingon to monitor lang kami ni radio kay gabisyo ang signal from the land of Purok sang Barangay Tangomba.
Regards daw from your friend Maing. Ay, ara pa na si Maing. Way pa si pare Maing kabalik. Akon sini amigo, my friend Ismael Sigunla. Regards sa iya kay paring Maing. Way rin kami kita ay bangon siyang pandemic dito kabudlay. Gid 24/7 man sa Bunny Cafe. Kag Fernandez Eric. Okay. Ano ni siya ni Rudy Fernandez? Danilo Halico. Haraman si Atia Kim Meriman. Rufino Ira Gabino. Salamat. Lito Dayap. Haraman Gabonitor Emmanuel Miraflores Cuales. Joan Mil. Thank you gina. Sa pagtutok man Martin Aliling. Haraman si Martin Aliling ho. Jocelyn. Livy G. Hilugo ni Hilugo. Jenoy si Sir ga monitor man kag Willie Dispoho. Ang iba di ko malabutan, pasensya. Karon naman sa Aksyon Reports afternoon edition kag sa Aksyon sa This Is My Life program with Aksyon Welma Sugaton. Wala kita panahon, risaton sining pagpangalagad sa ngalan sang regular anchorman, Aksyon Rex Cantong. Ako naman, Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.